Mas pinasanag nga paskwa para sa mga Ilonggo. Sa pagbukas ng Disyembre, ginadaga na sang kabuhi ang barangay Kapitolyo kag mga kilala nga bulutuhan sa syudad sang paghigugma. Nangin matahom kag masanag ang Christmas lights sa Iloilo Provincial Capital sini nga Biyernes. Ang opisyal nga pagbukas ng Magical Christmas Destination natakop sa isa ka fireworks display sponsored by Iloilo Supermart. Ginbasiga man ang nanari-sari nga dekorasyon sa mga bulutuhan sa syudad. Central Philippine University, Western Institute of Technology, kag University of San Agustin. Madamo man na nagpabutyag sang kalipay kag pagsuporta. Inita na nagbuhi sa tagipusoon sa mga Ilonggo para sa nagahilapit nga Paskwa. Christmas gifts ba lang ginapangita mo? Kadto na sa Zonta Market Bazaar. Ginlunsar sa bunga adlaw Disyembre 3 ang Market Bazaar sa Zonta Club Metro Iloilo. Sa amo nga pamaagi ang Zonta Club Metro Iloilo makabulig sa mga manugbaligya kag makalikop man sa pondo para sa ilang nga proyekto kag advokasya para sa mga kababainhan. Kada tuig ang amon nga Zonta Club Metro Iloilo nagahiwat sang bazaar, Christmas Bazaar. Ang ining purpose ini nga bazaar is to help our vendors and at the same time we raise funds para sa amon nga mga advocacies nga project. Right now we are doing the 16 days Violence Against Women and Children campaign. So we use part of these funds to really support our projects. Ang Market Bazaar magalawig tub-tub Disyembre 7. Gani ano pang ginahulat sa tanan? Magbisita na sa ground floor sang Robinson's Place, Iloilo. Makapangita ka na sang imo ipang regalo, makabuli ka pa sa imo isig katawo. Ginaimbitaar ginamon ang tanan nga magkadto diri sa amon nga Christmas market December 3 to 7, 2023. Ginatamyaw ko mga Ilonggo kag ginainbitar ko gid nga magkadto kamo diri kag suportahan ang amon nga bazaar. Dali na kamo. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.